Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karong adlaw Lunes, Nobyembre 7, 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ng Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Guardia Pilason matapos ginaligar nag-suicide siya ginatrabahuan nga pawn shop sa Talisay. Joint checkpoint operation sa LTO Cagbita wala nakapaparalisa sa biyahe sang pampubliko nga salakyan sa Bacolod. Sa balita national, 13 ka-electric cooperative sa Pilipinas naka-eksperyensya sa gihapon sang power interruption bagod sa bagyong Paeng. 97.5% sa pampubliko nga eskwelahan sa bugos nga Pilipinas nag-resume na sang full face-to-face classes. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang ining bahin ang ginadulong sa For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balikis. Mayong gabi sa mga kaksyon natin, especially sa mga nag-monitor sa mga naghilaing na social media platforms ang DYEZ. Yes, pwede na makabilin sa inyo si mga messages sa greetings mga kaksyon pag sa comment section sa ating sining Facebook Live sa ARB nga Facebook page. Sige, good evening sa ating mga kaksyon nga nakatutok karon si Ma'am Ana Sinoro. Salamat gid sa pag-monitor tonight. Kag syempre magluwas sa Facebook page, pwede man kami ma-access sa YouTube mga kaksyon. Search lang nila ang Aksyon Radyo Bacolod, kag click like and subscribe. Kag syempre sa website man ang www.aksyonradyobacolod.com.ph. Oy, kamusta ka mga kaksyon kamusta ang inyo sining Monday night, no? Kamusta ka man na sining namtangan, nakapanyapon na kamo. Kung wala pa, it's a tie. Di ba? Sabi ko libre ka. It's a tie. Kaya wala pa bang kami makapanyapon di action an. Yes. Sige. Ginaan. Normal. Timprano pa man, iban gano'n pa lang yung action deal, gapan niya po. Sa una mga panahon siguro. Sa una mga panahon. Dukat gulang na sa atin ba? Sa una mga panahon, like mga dekada 70, 80. Hindi arap ako na Naman yung mga time action na temprano nga panyapon para tulog na yon. Nadala pa ko na din. Eh subong nga, bisan alas 10, alas 11, nga lapaw na sa supposed to be dinner nga mga inoras, dira pa yan nagapanyapon ang mga Pinoy, especially ang mga workaholic. Yes. Kaya dumduma ko sa una, alas 6, gratipo na kami ni Papa, kamanyapon na. Okay, syempre kung mga bata action natin naghahampang sa wayang. Wayang gitang term. Hindi pwede sa piyak balay. Piyak balay. And then, kung di pa magpuli, may dalang paka. Ano lang, ano tawag ni gani. Ang mayara na pamilyar ka sa Chinese bamboo. Oh. Do medyo nipis-nipis lang na saya mo. Amo na siyang ginawa. Nipis-nipis lang saya. Yeah, so those were the days mga kaksyon ang mga experiences naton sinang una nga mga panahon. Sige, by the way, good evening lang dira sa Lagran Hala Carlota sa may Pilar Compound sa Sis kag Bradco halong lang kag pangabuyo from Ana Sinoro. Si Mama Gonzales nakatune din subong sa aton sa pagpangalagad. Si Rick Dichoso is watching. Madam Ogid ay nga salamat. Sige, sa mga ka-action naton nga nakatutok no sa ilatag sa ka mga social media accounts. So good evening dira sa inyo no. Kag syempre
Ang mga avid listener to Action Dale. Avid listener. Labas. Sana, maglabas-labas nga kayo diyan. Sige, si Felicula Calzado Sosa. Nagapamati sila kuno sa may 6th Street. Din ka ni damping 6th Street. Dira sa may Macdo. Oo. No? Sige, mayong gabi dira sa imo, ma'am. Kag mayo lang nga pag-monitor. Sige. Ba, mahilig si Ma'am Ana Sinoro mag-send sa mga, subong? Ano na tawag na gani? Emoji? Hindi, niguro emoji. Mga picture-picture. Na, nga naga... JF. Ambot siya ko na. Si Queen Walang alam. Mary Jean is watching. Maraming nga salamat. Please share mga captions sa aras ng Facebook Live. Para mas damo-damo mga tao nga sining nga ma-reach karon nga Monday night. And syempre nakatutok man si Renaline Gumba, no? Amo ni actually ang mga wala nagabilin sang messages pero nag-appear dili sa ato sa Facebook Live. Nga nagalantaw sila. So salamat gid Uy, sa nag-update ko pagtutok. subong ang Facebook ay. Hindi No. visible kung pila kabilog ang nag-view. Ari subong sa kon 20,000. Sa ako, hindi kita nun. Oo, may kanya-kanya. Ano ni Suman? Uy, nag-ano, may arala sang, ano ni gani, Ano? may Tagalog ng translano, Ha? ng subtitle, ano tawag? O hindi Diba dapat English na, diba dapat? Translation, hindi, ba lang? hindi na sa auto-translation na sa Actor Reaction Day. Oh, pero may Filipino na. Hindi, ginasunod dyan ginang imo ginahambal. Kaya gusto ko na English na eh. Hindi, ginasunod dyan subong imo ginahambal. Okay, sige. Pero hindi man among niya. May portion gid siya nga do hindi amo ang copy niya. Okay, ara na sa collection day lo, visible na siya. Sige, by the way, sa mga ka-action namon, after nyo dili karon monitor sa Facebook Live, kasi pwede ka man makakadto or maka-visit sa among sinitag sa mga Facebook pages, search nyo lang, Action Dale Salazar. Action and Defensor. Nagabalod-balod, action nagabalod-balod, para hindi kita monotonous, no? Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 sa Action Radio Philippines Standard Time kagkaron na sa detalye na sang mga balita lokal. Pilason ng gwardya matapos ginaligar nag-suicide siya ginatrabahuan nga pawn shop sa may dalan Mabini Barangay Zone 12 syudad sang Talisay kay nasang hapon. Sa interview sa Action Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Zenon Vargas Jr. ang hepe sang Talisay PNP. Under observation pa sa hospital ang gwardya naging kilala kay Japet Parelion, 24 anyos nga nakaagom sang pila sa ulo. Suno sa hepe, nagwasin siya nga investigasyon na ginaligar suicide ang natabo bangod sa nakitaan nga indikasyon nga wala na sang iban nga tawo sa sunod sang natabo ang insidente. Ginawlat pa ni Vargas ang resulta sa eksaminasyon sang soko sa bala kag armas sa ni Parelion nga mahimo makapamatuod sang natabo. Ginpahayag ni Acting Mayor LC de Familiaran nga wala na paralyze ang biyahe sang pampubliko nga salakyan sa syudad sa Bacolod apisar sang checkpoint kay gipatigayon sang LTO kag bitaw sa mga may expired nga mga prangkisa. Suno kay Familiaran sa iyang monitoring wala na apektuhan ang mga estudyante sa pampubliko nga bulutuan base man sa pagpagaygangot sa Division of Bacolod City. Ang LGU nag-deploy sang kapin-anom ka mga salakyan para sa mga stranded nga mga pasahero. 5 ang salakyan ang iya ka syudad nga ginalakipan sang 3 ka bus kag 2 ka salakyan sa Bacolod CDRMO. Ginapangabay man sang syudad nga magbiyahe sa Barangay Banago ang bus ni Vice President Sara Duterte. Suno kay Familiaran, madamo sa gihapon ang nagbiyahe kag may alternatibong sakyan ang publiko kangay sang tricycle, e-bike, tricycad kag modernized jeep. 5 tatlo ka buses, 2 sa DRMO, 5 plus ang kay BP Sara, 6. Well, depende kung tomorrow may on-top biyahe. But nakita ko di Action Day, dahil mo biyahe. Wala siyang paralysis actually. Ang kabahin sa pagpahayag ni Acting Mayor LC Familiaran.
Gingkaro naman ni Police Major Junji Libang heads ng bitaw nga hindi sila autorisado nga magpanakop sang PUJ nga wala sang prangkisa kundi nag-assist lamang sila apisar nga joint operation ng checkpoint sang LTO kag LTFRB. Gingkomparmal man ni Libang matud ang aligasyon nga ginplanuhan na sang LTO LTFRB kag bitaw ang checkpoint sa agud mamatamat na pauntat ang wala sang papeles kag prangkisa nga mga jeep ag ini ang may kang tanan sa modernization programa. Nagahingyo man ang bitaw head sa paghangop sa mga commuters nga naapektuhan sa pag-untat sang biyahe sa mga jeep sa syudad. Samtang hindi pa makompirmar ni Libang ni siyang impormasyon nga magapadayon ng checkpoint operation sang LTO sa Bacolod. Sa iba niyong balita lokal, ginakumpleto sa Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO ang listahan sa kadamuon sa mga pamilya nga nahalitan sa Bagyo Paeng sa Negros Occidental agud basihan sa paghatag sa bulig. Ini matapos i-declare ang state of calamity sa 4 ka mga rehiyon kalakipang Western Visayas bangod sa kahalitan sa bagyo. Suno kay PSWDO Head Merly Garcia, iga sumiter ang listahan sa DSWD Region 6 samtang ang rehiyon amo naman ang sumiter sine sa Gobyerno Nasyonal paagi sa NDRRMC. Dugang pa ni Garcia, diri mahibaluan kung paano ang paghatag sa bulig sa mga tag-iya sang partially damaged kag totally destroyed nga mga puluyan. Natala naman nga magasapol ang Provincial Disasters Reduction and Management Council nga ginapamunuan ni Governor Bong Lacson. Nagligad nga Oktubre 27 sa ginpahayag sa DSWD Central Office nga natala na sila nga magapanagtag sang cash subsidy sa mga pamilya nga naapektuhan sang Bagyo Odette. Nagligad nga 2021 pagi sa subsidy o kung paagi sa Emergency Shelter Assistance o kung ESA. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time alas 6:21 D3 Biofood Supplement mga kaaksyon ang natural. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihan. And we are back online mga ka-action para sa aton sining nga padayon nga pagpangalagad sa mga netizens nga nakatutok subong sa aton sining nga Facebook Live. Si Ating, Ating, kamusta ikaw? Good evening dira sa may banwasang Murcia. Si Nides Pedres Arshaga, nami man kamuya mag-report how. Ano nang namin niya ba? May question? Ano man? Hindi. Nami man kamuya mag-report. Ambal ni dito. Nadula siya. Si Nides Pedres Arshaga. Sige, thank you, good. Si Maricel Pampliega. Hi, good evening. Listening from Punta. Abi ko to Taytay. Punta Talaban. Punta Talaban. Dila sa may Himamaylan City. Talaban. Damo da Talaba. Sa Talaban. Uy, damo da bala coastal area. May mga portion na coastal sa Himamaylan. Hindi, pasakay na lang ko ha. Mayong gabi dira. Pasakay na lang ta. Actually, kahapon pa ako nag-crave sang Talaba. Sana. Galing kay along-along ka lang din kay Subong. 'Di ba? Gaulan-ulan daan. Hindi mo na mapaktan.
Diba? Basi bala, hindi ko You know. nasasabihin. Alam mo na yun. Alam mo na yun. Tanay lang. Si Julian. Oy, Julian. Kamusta ikaw? Julian Verde. No? Sige, lalaki ni sa kayo yung profile picture. Sige, thank you, good. Julian Verde is watching. Si Rosemary Harse Techera is watching. Madami nga salamat. Si Denver Leaper. Uy, subong mga ka-action sa downtown area. Damo kita subong sa mga stranded nga mga pasahero action-an. So, halong-halong, no? Diba si may mga paryente, kamo dira nga nagapapuli, basi makasabay ka mo sila, no? Gani, mo So, halong-halo ka mo gulang ko gani ka makot sa ako na ba san astasan o ang ang untat biyahe. Pero actually, di ba, wala ging clear hindi man siya untat Hindi biyahe. siya untat biyahe, pero most sang mga traditional jeepney diri sa may Bacolod, wala sang franchise action nag-expire na. Kaluoy man sila, no? Oo. Sang iban. Hindi na sila ma-renew bangod ang required bala kati ang Is mga nag-edad modernized. 10 to 15 nga tuig na nga mga salakyan di na qualified bila action Oo. And then ti amo na ang full implementation sa modernization program. Honestly, maluoy kag man sa mga drivers kay dumisa na doon may nababatian ko nga isa ka interview sa isa ka driver. Ang ilaman problema is about sa ilang nga operator nga doon hindi man bala kasarang given nga kadako daan. May lang ko mga action day sa Lazar. Kala. Dapat mga OT ni wala ka nagatulog-tulog actually. Wala ko na napini action mga OT bilang murarat ka na 24 hours. Perte ba? Oo, ti. Nantaon natin buwas nga adlaw kung ano mangin sistema kay ti kung everyday nga mag-checkpoint or magpahamtang diri sa mga LTO personal, LTO for personal sa Bacolod, mabulubud la action-an, no? Ang isa da hope nga may ang government is may ma-consider bala para sa ila. Kay syempre even though nga may mga discount nga gin-mention about sa mga modernized jeepney, pero ang mga ultimo niya nga mga operator is kung ang halimbawa biila nga masalakyan is 3 or 5 i-convert nila into modernized jeepney. Masarangan guro nila isa, 2. Kina-action-an dila sa may SM City Bacolod, may isa ka nadakpan nga PUV, jeep action-an. Tiyang multa ko nung 130,000 pesos. Tapos gin-impound pang niya sini nga jeep. Tiyang mo gina ang katol. Katol sa ulo. Ti mabangod may na ehemplo na example lang nadakpan, ti most likely mga iban nilang mga drivers mahadlok na action-an nga magpatunga bala. Hamak 130,000. Pareho lang na sa checkpoint pala sa pulis, makitaan ka na nag-trending nga video. Nakita nila ang blinker sa pulis. Di pa isol dayon ng mga motor. Actually, meron kami sa jeep action-an nga traditional man. Ti dakpan subong man. pahuway siya. Pahuway siya. Kilala mo? Sa balay, palihis, sa Santa Market. Kilala mo, kilala ko man. Kilala ko man. Pero wala to natin mga in development, basta may mga steps man. Si Yes. Mayor Aldi Benitez, pero kung meron, man sila sa dialogue, buwas nga daw, basta online since nag-positive si Mayor Aldi sa COVID-19. Positive gali si Mayor ba? Si Magambal ka muna saan si Mayor? Oo. Diba? From- Good evening gali sa akon nga, nga magulang nag-monitor sila. Una sa balita, una sa aksyon. GTX Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal.
Gin-report sa Department of Energy kung DOE nga may kapin na 13 pa ka mga electric cooperative sa bugos nga Pilipinas ang nag-eksperyensya sang power interruptions bangod man sa impact kag halit pa sang bagyong Paeng. Suno kay DOE Assistant Secretary Mario Marasigan bangod sini may 5,000 pa ka mga households ang nagapangatubang sang power interruption bangod ang baha ang nagapabilin man nga hangkat sa restoration efforts sang mga kooperatiba. Suno sa DOE nalakip sa mga lugar nga may power interruption sa gihapon ang abrang giniigos sang 6.4 magnitude nga linoga kag mga nabiktima pa sang bagyong Odette nagdigad nga Desyembre tuig 2021. Sa report sang ahensya sa paglaslas ni bagyong Paeng, naapektuhan ang 96 ka mga electric cooperatives sa 13 ka mga rehiyon. Sa masobra 9 milyones ka mga households nga naapektuhan, 99.45% ang nabalik na ang kuryente. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag sa Department of Education o kung DepEd nga 97.5% sa publiko o kung sang pampubliko nga eskwelahan sa bilog nga pungsod ay nakabalik na sa implementasyon sa 5 ka adlaw nga face-to-face classes. Ginpahayag ni DepEd spokesperson Attorney Michael Lapoa 2.36% man sa public schools ang gintugutan sa blended learning kag pila diri ang mga eskwelahan nga naapektuhan sang severe tropical storm Paeng. Halin Nobyembre 2, tanan nga pampubliko nga eskwelahan ang ginmanduan nga magbalik sa face-to-face classes. Magluwas lamang sa mga may exemptions. Samtang ang mga pribado nga eskwelahan mahimo makapatigayon sang 5 ka adlaw nga face-to-face classes, blended learning modality o kun full distance learning. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time la 6:32 sa inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Nobyembre 7 tuig 2022. Salawat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Day sa Lazar, una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!